Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni katulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Public hearing angot sa mga proyekto ni Councilor Vladimir Gonzales sa Banago naging tensyonado. Commercial sex worker na sapuan patay sa barangay Alihis sa Bacolod. Bagyo Inday, mahimo nga mangin isa ka severe tropical storm sa sulod sa 24 oras. Sa Banwa sa Bursa, mga magahod nga tambutso sa motorsiklo ginpalapakan sa pison. Kag sa good vibes, pasahero nakapaminsar sa linya para sa taxi driver nga nagapangontrata sa pasahero nga hindi magamit sa metro. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga si Inday padayon nga nagasulod sa Philippine Sea kaga mahimo nga ini ang mangin isa ka severe tropical storm sa sulod sa 24 oras. As of 8 a.m., ang sentro sa Tropical Storm Inday yara sa 1,255 kilometers east sa nga northern Luzon nga may kabaskugon nga 100 kilometers per hour. Wala pa sang lugar sa Pilipinas nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal sa subong. Suno sa pag-asa, wala pa sang may ma-eksperyensya nga direkta nga epekto sang bagyo nga Inday sa Pilipinas sa karon. Pero mangin makanay tubtub mabaskog ang balod sa baybayon sumugod sa Sabado sa northern Luzon. Mahimo nga mangin isa ka severe tropical storm category sa sulod sang 24 oras. Pero ginapaabot nga si Inday ang magagwa na sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo o kun Lunes. Ang publiko kag ang disaster units ang ginaabisuhan nga maghimo sang preparasyon para makapangaman batok sa bagyo. Sa number 9, Basiwa Prime Water nagpatpat sa kay Bacolod City Mayor Abby Benitez sa imuon nga mga aksyon angot sa reklamo nga ginpadangat sang mga pumuluyo. Regular cleaning kag pag-rehabilitate sa mga pipeline kag pagkuha sa water supply halin sa surface spring water kabahin sa mga solusyon nga ginplastar sa Basiwa Prime Water sa ila nga pagsapol sa kay Mayor Abby Benitez. Ang color iced tea kag kape nga water supply halin sa Basiwa Prime Water ang resulta sa maintenance activities, inconsistent supply sa bulk water kag mga higko nga nagtipon sa mga pipeline suno sa tagdumalahan sa water utility firm. Ginsiling man sa mga opisyal sa Basiwa Prime Water sa ilang pagsapol kay Mayor Albi Benitez nga nagadugang man sa problema ang masami nga pag-brown out kag mga leak sa tubo nga nakaapekto man sa supply sa tubig. Sila ang ipatawag sa alkalde para magpaatag kag matagaan sang solusyon ang mga reklamo nga napalapot pinaagi sa online isugid mo kay Mayor Citizen Water Watch kabahin sa ilagin plastar nga solusyon sa alkalde amo ang regular nga paglimpyo sa mga tangke sa reservoir kag ang pag-rehabilitate sa mga pipeline magabakal man na basiwa sa prime water sa dugang nga mga generator set kag pag-shift halin sa pagkuha sa groundwater pagkadto sa surface spring water source. Nangin proactive man ang gintalana nga technical team sa paghatag solusyon sa mga pipeline leakage. Sa number 8, nakumpiska nga mga open pipes sa Murcia PNP ginpalapakan sa Pison. Ginpalapakan sa Pison ang 155 tanan ka mga open pipe o kon magahod nga tambutso sa motorsiklo sa Banwa sa Murcia kahapon sang aga. Suno kay Police Captain Marca Joel Reclamado, hepe sa Murcia PNP, nga ang mga tambutso na kumpiskar sa sulod sang 3 ka bulan nga operations ng kapulisan batok diri. Dugang pa niya, ang mga ginkumpiskar nga mga tambutso ang hindi lamang iya sa mga Murciahanon nga nagamotor, kundi gikan ini sa tanan nga nagalabay sa Banwa nga ang tambutso sa motorsiklo ang tuman kagahod kag perwisyo sa pumuluyo. Nagpanumdum si Reklamado sa mga motorcycle owners nga kung mahimo, hindi na pag-ilisan ang tambutso sa magahod kag sa baylo ang normal na lang nga tambutso ang gamiton. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Rojas ang paglasak sa Pison
o kung pagpalasak sa pison sa mga tambutso sa atubang sang munisipyo. Hindi ini ang hauna nga tion nga may amo sini nga aktibidad sa banwa. Sa number 7, sospek sa pagpatay sa isa ka minor de edad sa guwa sang isa ka mall, kag sospek pagin sa pagpatay man sa isa ka barker sa sulod sa isa ka computer shop sa Barangay Banago, nagkala aresto. Arestado sa Martes ang number 1 most wanted sa Police Station 3 nga si Ramos Tabukon pagi sa warrant of arrest. Siya ang naaresto sa Purok Langi sa Barangay Banago. Si Tabukon among sospek sa pagpatay sa barker nga si Brian Garrido sa sulod sa computer shop sa amuman nga purok sa tong Hunyo 17. Samtang naaresto man sa Murcia PNP ang sospek sa pagpatay sa isa ka minor de edad nga ginaligar rugby boy sang bulan man sang Hunyo sa atubang sa isa ka mall sa Barangay Singkang Airport. Ang 21 anyos nga si Jared de la Cruz ang naaresto matapos inigid reklamo sang iya tiya sa Murcia PNP. Bangod ini ang mayging kawat nga kagamitan sa balay sang iya nga tiya. Naaresto siya sa Barangay Igmayaan kag didtugin serbi ang warrant of arrest sa kaso nga homicide batok kay de la Cruz. Happy anniversary, Team Digicast. Congratulations for carving your own space under the sun and for being passionate and courageous defenders of the truth. May you always find joy and fulfillment in serving our people and in uplifting the truth, justice, and democracy in our beloved country. My best wishes to all the members of your team. Congratulations once again. Sa number 6, NPA gintawag nga peke ang enkwentro kahapon sa Giulgan City. NPA nga napatay, nakilala na. Gintawag nga fake encounter sa Leonardo Panaligan Command sa New People's Army ang natabo nga enkwentro kahapon sa Barangay Trinidad sa Giulgan City kung sa diin isa ka NPA member ang ginreport nga napatay. Ang napatay amo si Greg Cantila, suno sa rebelde nga grupo mula sang NPA unit sa lugar sa matabo ang insidente. Suno sa NPA, ginmassacre sang army si Cantila pati na ang upod sini nga si Buging Cantila nga lunsay mga mangungumalang. Silang yara sa hit list ng 62nd Infantry Battalion suno sa grupo. Ginpahayag naman ni General Inocencio Pasaporte ang commander ng 303rd Brigade nga lehitimo ang operasyon kag ini ang kabutigan lang sang rebelde nga grupo agud i-cover up ang natabo nga enkwentro. Sa number 5, isa ka commercial sex worker na sapuan nga patay sa Barangay Alhis sa Bacolod kainas ang aga. Nasapuan nga patay na kainas ang aga ang isa ka babae sa kilid sang dalan sa Purok Progreso, Barangay Alhis sa Bacolod City. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, isa ka commercial sex worker ang 26 anyos ka babae, kag ulihi siya nakita alas 10 kagabi kag pick up sa iyang customer. Posible ang customer amo man ang nagpatay sa babae nga may pilas sa guya. Ginahibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 4, temporaryo nga ginasuspend ang DSWD Field Office 6 ang online registration para sa mga mag-avail sang educational assistance.
Sa announcement sa Facebook page sang DSWD Western Visayas, ilang nga ginapahibalo ang temporary nga untat ngukon nga pag-untat sang online registration para sa mga applicants sang educational assistance sumugod Setyembre 7. Pathag sang DSWD, ini na tungod kinahanglan nga iproseso ang mga impormasyon sa mga nauna nga nakarehistro. Abiso sang DSWD nga bantayan ang dugang nga impormasyon sa DSWD Western Visayas Facebook page. Samtang paday ng pagpanagtag sang educational assistance sa Negros Occidental sini nga Sabado. Sunod kay Merly Garcia, ang Provincial Social Welfare and Development Officer sa Negros Occidental, 4,536 ang kabilugan nga magabaton sang assistance. 4,133 diri ang mga nakaregister online, kag 403 naman ang mga wala naka-claim sang ilang nga assistance sang nagligan. Sa number 3, probinsya sa Negros Occidental, magahulat kag magasunod sa ipagwa nga national policy angot sa paggamit sa face mask. May mga hindi na pag-require ang pamuluyo sa paggamit ng face mask sa mga outdoor open areas kung aprubahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon sa National Interagency Task Force nga mangin voluntaryo na lamang ang paggamit ng face mask. Sunod sa kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, nalakip diri ang paghaylo sa mga immunocompromised kag mga senior citizen nga padayon sa paggamit ng face mask. Pero sunod sa Malacañang, nabase ang rekomendasyon kung magsaka ang kadamuon sa mga magapa-booster kontra COVID-19. Ginpahayag ni Governor Eugenio C. Lacson sa Miyerkules nga kung maaprubahan, mahimo mas magadutay pagid ang mga magagamit sa face mask, pero siya ang magahingyo sa mga senior citizen kag mga immunocompromised nga padayon lang sa paggamit sa face mask. Wala pa man sang mando, para kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, wala labot sa mga senior citizen kag comorbids. Iyaman ginahaylo ang mga unvaccinated nga padayon sa paggamit sa face mask, ilabi na nga may mga asymptomatic. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, personal man siya nga nagapati nga makabulig ang face mask, pero kung magwa ang national policy, sundon kag ipatuman ini sa probinsya. 179 ang active cases karon sa Negros Occidental sa September 7 nga report sa Provincial Incident Management Team. 36 naman ang confirmed COVID-19 cases sa Cadiz District Hospital karon nga may 80 ka COVID bed capacity. I think IATF is on top of it and the announcements were made already. We just have to wait for the executive order from the President. So, whatever our opinions are on this, it is now in the voluntary realms ng aton decision making na. So hindi na compulsory as soon as the EO comes out. So we just have to follow. We follow of course, no? Alam ata mag-impose strict strict ways wearing of face mask nga ang national di na mag-impose, no? I wish you well, and may you continue to provide the news that the Negrenses need, no? And I'm very sure that your news reports will always be the real story. Congratulations, Digicast. Sa number 2, pagkuha sang consultancy services sang tatlo ka mga opisyal sa Negros Occidental, wala sang konflikto sunod kay Bacolod Mayor Albi Benitez. Wala sang pagabayaran ng syudad sang Bacolod sa pagkuha sang consultancy service sang tatlo ka mga opisyal sang Negros Occidental Provincial Government. Gani wala man sa nakita nga problema o kung konflikto angot diri si Mayor Albi Benitez, gani siya naghinyo sang authority to sign halin sa konseho
para sa proposed consultancy agreement sang syudad. Kabahin sa mga kuhaon nga consultant, Sanday Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, Provincial Economic Enterprise Development Department Head Lucille Helvolea, kag Dr. Mary Ann Maestral, nga Chief of Hospital San Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital. Ginsiling ni Diaz nga mayara man sila sang authority sa pagpractice gikan kay Governor Eugenio Jose Lacson. Ang sa ilang bahin, luyag nila nga makabulig kay Mayor Benitez kag sa syudad sa Bacolod kung kinahanglan ini. Suno kay Diaz, ini kabahin man sang synergy sa tunga sang probinsya kag syudad. Kaupod nila si Attorney Valerie Holiero nga kuhaon bilang Consultant for Health Insurance and Healthcare. Ginsiling man ni City Administrator Attorney Boyet Maghari nga dako man nga bentaha ang serbisyo sa mga consultant agud mapabaskog pa ang coordination sa tunga sang Bacolod kag Negros Occidental. Kami naman, we want the city also to formalize ang amon nga intervention dira. Without a contract, though, hindi man kami gusto mag-intra, no? And we might be, misinterpreted bala. So, black and white, aring amon nga kontrata, pro bono. If you are willing to accept help from us, we will help, no? Without demeaning or looking down at anybody. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nag-intensyonado ang ipatigayon nga public hearing sa recovery project ang ginaplano ng reclamation project ni Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales sa Barangay Banago. May report si Nico Delfin. Nangin mataway ang imbokada sa public hearing sa tunga sa mga residente kag barangay opisyales sa Barangay Banago, kaupod man ang mga city officials ng syudad sa Bacolod. Ginupda ni Vice Mayor Alcide Familiaran ang public hearing bangod kabahin sa mga ginakabalakan sa mga residente among mangin epekto sang ginadihon nga reclamation project sang kumpanya nga ginapanagiyahan ni Councilor Vladimir Gonzales. Ang katapos ang konseho ang nag-issue sang resolution of no objection sa reclamation project. Pero ginklaro na ni Familiaran nga wala nagakasayuran nga sa ila pag-issue sang rono pwede na mapatuman ang proyekto. One issue mo ang recovery sa iyang property at ang rono applyan niya sa iyang plano mag-reclaim sa 247 hectares. So may reklamo nito ang iyong council sa dito dapat na bin-take up pag-apol din-accept ng kolektiba ni Councilor Alespino matawag din sila sa pagpilipot pag-istorya sa inyong pangduwa-duwa at palapunta. Ginsiling naman ni Gonzales nga wala pa masuguran ang reclamation project samtang ginihikot pa sa Bacolod Reclamation Gateway Corporation ang mga kinahanglan nga permit. Ang iya ginsuguran amo lang ang recovery project o kunang pagtambak sang duta sa iya ginapanagihan nga propiedad nga yara sa kilid sang baybay sa Purok Bayanihan. Ining wala pa sang rono halin sa barangay kag kabahin man sa mga ginareklamo sang mga residente sa lugar. Ang pangabay dito sa Puluyo, ang property ko dira sa Purok Bayanihan, gusto ko na siya abrihan para makalusot dira ang sigida ang tubig. Unfortunately, damo dira balay. So, we will continue to find a solution para once and for all, hindi kaya amo na klaseng solusyon, kundi hindi na ikaw niya magbaha ilang adlaw. Sa mga public hearing, naungkat man ang mga problema sa mga residente nga nawadan sang ilistaran tugas ang demolition nga epekto sang ginpatuman nga development project sa Barangay Banago sang nagligad nga tinuig. Ang duta niya, kinbari sa proseso, niya kaya public hearing.
Nag-inagaway pa sang mikropono, tubtob nga nagkatensyon, sang gintuyo nga tapuso na sang barangay ang hiring. May mga pulisman nga among nagpatunga kag nagpahaganhagan sang tensyon hasta nga natapos ang hiring. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good nakaagi ka na bala sakay sa taxi kaginhambalan sang driver nga hindi siya maggamit sang metro tigaylo ng kontrata sa balayran. Isa ka kilala nga chef ang nabiktima kag ang iya nga sabat sa driver ang nanging trending. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sang Martes, nagsakay sa taxi halin sa downtown sang Bacolod si Van Markin Espiritu kag mapadulong kuntani sa barangay Kabug. Nagsiling ang taxi driver nga hindi na sila magamit sa metro kay kalayo sang lugar kag mahal ang gasolina. Sabat ni Markin, ma-metro lang kay basi maakigan siya sang iya nga amay. Ang bako ko nung sa Kabug lang ko. Wala niya ko nga 350 lang boss kay layo na da. Bahala na sa boss ang gasolina. Wala mo sa nga metro unta lang boss kay kiga ko ng tatay ko karon. Gikadlawan siya sang driver kag nagsiling nga halin sa 350 pesos, paayuon siya sang 300 pesos. Liwat ka nagsabat si Markin nga ma-metro lang. Naghipos ang driver sa naghirit si Markin kung ano ang trabaho sang iya nga amay. Bukote, kiga ko na sa tatay ko karon ko muna plan di pag metro na pala ko din niya. Grabe kay stricto sa tatay mo sige sa kadlaw. Amo ko sa plato na ng tatay ko tagay lang TRB na sa daan. So naghipos ha. Actually sir na metro ko naman mo. Adlang ka karon muna. Pero sa lapit na lang si Elagabalay, naghirit pagit si Martin sa taxi driver. Ito guys, sa istorya kami about sa gasolina nga nagsaka taas. Until dito ko na pull off siya. Sa totoo lang, nung joke lang ito nung wala na ko tatay. Ito gaya. Naglinong sa nagdoon ng akig sa wala. Si Martin ang tumandok sa Bacolod kag isa ka kilala nga chef sa Cebu bangod sa iya manamit kag higante nga mga burgers. Natamaan ang iyang negosyo matapos mag-igo ang bagyo nga Odette pero amat-amat siya liwat ka nagabangon kag plano niya nga dalon ini sa Bacolod. It's the time to go back and savor the real burgers. Dito sa ID Park. Sa September 18, Sa ID Park na sa Cebu. Kapag minsan ka nga idalon siya sa kapopular sa Cebu, dalon sa Bacolod? if there's a chance, shout out kay Sir Julie Sunday. Dugang pa ni Markin, kada pauli niya sa Bacolod may amusin ni Pirmi siya nga experience. Ganit nagpapinsar na siya sa linya kung paano hambalan ang driver nga hindi ini paghimuon sa hindi man masakit nga pamaagi. I'm the type of guy nga hindi ko gusto maka-offend tao. So kumbaga pa ako, as far as I know myself, wagi ko yan ang I'm giving away lessons for free bala. In a nice way. Ginpost ni Markin sa sining Facebook account ang iyang naging experience sa pagsakay sa taxi kag nanging trending ini. May mga pasahero nga naga-agree nga nagakatabo man ini sa ila. Para kay Markin, nahangpan niya ang sitwasyon sa mga taxi drivers nga tinuig na ngayara sa 40 pesos ang flag down. Pero kung tani, hindi na pag-i-insister sa pasahero nga dugangan ang plete kag hindi magamit sa metro. Kundi, hulaton nga ang pasahero mismo ang mag-insister nga maghatag sang tip. Barbangita mo ta siguro sang linya nga gamiton taka na may mga kontrata nga driver. Tiyo ko ni Barbara Mijares. Ay, sino na siya? Pero tigas ming no, ako do lagi ko kapanumdum nga amo nang ako nga isabat. At least the polite way of saying hindi na eksakto nga nahimo mo isugid ta kasi LTFRB. Grabe ming no, bis ka mo gali isabat pwede mo madiskartihan. Ang pinaka bigger picture Barb gakatabo sa gihapon na sa Bacolod. Kag amoy adto mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.